Mga puso, masobra naman 3,000 ka mga manunudlo sa Bacolod City nga nagserbe sa eleksyon, tinguhaan nga masweldohan sini nga semana. Samtang masobra 2,000 ka kandidato sa Bacolod City, ginapanawagan nga magsumite sang inyo SOCE. Yaring balita nga itong gintutukan. Buwas ng Biyernes, target niya release ang Comelec Bacolod City ang Honorarium sa 3,097 ka mga manunudlo na nagserbe sa barangay ng Sangguniang Kabataan Election 2023. 10,000 pesos ang mabaton sa kada chairperson, 9,000 pesos sa poll clerk member, kag 5,500 pesos sa kada support staff. Ang honorarium naman sa Board of Canvassers ang nagadepende sa numero sa cluster precincts nga ilagin serbihan. Mas schedule kita hopefully kung matapos naton ang pag-segregate sang ilang honoraria tomorrow sa afternoon basi makaamat-amat kita panghatag. Magluwa sa honorarium, ginapaabot man ang bonus sa mga manunudlo subong nga bulan. Gani may yung DepEd Division of Negros Occidental sa mga manunudlo. Starting November 15, they will be receiving man ang ilang year-end bonus. Kung medyo dako-dako ang batonon nila. So they just have to be responsible kaya mabudlay magpangita kwarta. Samtang wala pa sa official voters turnout ang Comelec bangod sa maoting verification process, magluwas pa sa statistical reports nga manual man nga ginasuma. Nangayon na sa security team ang Comelec sa BCPO agon magsikyar sa distribusyon. Wala pa nahusgaran kundiin ang distribution center. Samtang magluwas sa nagdalaog, masobra 2,000 ka mga kandidato nga naluto sa eleksyon ang ginapanawagan man nga magpasa sa ila SOCE o kung statements of contributions and expenditures. Kinanglan nila nga mag-file gid sang SOCE. Ang kalabanan gid bi nga naga-file sang SOCE as ang nagadalaog kay tungod nga requirement. Gina-encourage naton pati ang mga wala nagdaog. Ginapanawagan man ang mga kandidato nga kakson ang ilang mga tarpaulin kag ipaiway na ang pagtapik sang congratulatory posters sa mga kahoy ukon poste. Samtang, ang DILG ang ginapaabot nga mag-appoint sang 3 ka SK kagawad sa Barangay 24 bangod kulang ang nagpadalagan sa posisyon. Sa November 10, magapanumpang mga BSKE winners sa isang grand oath-taking ceremony. Upod, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.